296 ka kasos ang HIV na record sa Iloilo Province sang tanalikdan nga 2024. Banwas ang uton kapavia may pinakadamo nga kaso. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Ginasiguro na Yana nga maproteheran sini ang iya kaugalingon batok sa balatian nga HIV. Suno sa iya may mga karelasyon man ini sadto, apang loyal gid ini sa iya partner. Bilang individual, no, hindi man ta perfect, syempre kakatokso man ta sa mga. For me lang nga mag-practice ang safe sex, then be faithful lang sa mga partner. Nag-avail man si Yana sang libre nga HIV testing. Hindi ikaw magkakulba para magpatest sa inyong kaugalingon kay una sa tanan is para man sa aton nga safety. Talalupang doon nga padayon ang pagsaka sang kaso sang Human Immunodeficiency Virus o kon HIV sa probinsya sang Iloilo halin sang tuig 2020. Sa datos sang Iloilo Provincial Health Office, 296 ang mga individual nga natapikan sang HIV halin Enero tubtob Disyembre 2024 kag 52 diri ang ginbawian sang kabuhi. Madamo nga HIV cases ang narecord sa kabanwahanan sang Oton, Pavia, Pototan, Haniway, Santa Barbara, Dumangas, Cabatuan, Barotac Nuevo, Miag-Aw kag Lambuna. Kalabanan mga lalaki ang apektado sang balatian. Labing apektado nga age group amo ang 25 to 34 years old kag ginasundan sa mga pamatanon nga nagaedad 15 anyos to 24 anyos. Ang pinakabata nga na-diagnose ng HIV nagaedad sang 2 years old nga natapikan gikan sa Iloy. Samtang ang pinakatigulang ang nagaedad 67 years old. Ang nagapanguna nga mode sang transmission amo ang males having sex with males kag mother-to-child transmission. Pagi sa Provincial Health Office kag Hospital Management Office, padayon nga ginakapacitate ang aton mga health workers kag health facilities sa rural health units kag district hospitals para nga maka-provide sa HIV services sa pag-prevent, diagnose kag manage ang HIV cases. Sa subong tanan nga mga kabanuhanan ang nagatanyag sang libre kag confidential nga counseling and screening services. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.